Baong mga nagabulang sa barangay Ginpakikitrehas, mga padayon nga nagasupak sa quarantine rules and guidelines, ginpandaman sang BCPO Director. Yaring balita nga itong gintutukan. Apisar sang hugot kapaandam, batok sa mga nagasupak sang minimum health protocol. 8 ka persona ang Ginpakikitrehas matapos sa dakpan nga nagabulang sa Purok Boulevard, Bacolod City. Depensa sa mga nadakpan, wala sila nagataya kundi nagameron lang. Kanto lang ko sa amigo ko lang nga siguro. Siguro mo ko lang amigo mo. Sadya ko nito salit-salit ko. Pinaglaw-laaw mo lang ko ma. Natabukan ng ito ma'am kasi hindi ako nakapanggildo sa balay mo. Galing sa bulikard. Asa kandala na ako ng bramo. Inapanggildo ko. Bali, tinadala na lang kami. Apang sunod sa kapulisan, mismo ang mga residente ang naghatag sa impormasyon nga may nagabulang sa barangay. Kaso nga paglapas ng Presidential Decree 449 ang pag-atubangon sa mga nadakpan. Ginagawa ginaton ang tig-agid sa madamo. Although nga madamo gid sang kuan nagasunod, pero may ara gid nga tig-as ang ulo. Amo ginaan kuan. Amo ginahangyo ginaton sa kuan sa pumuluyo. Nga mag-cooperate kita kay wala sang baksin. Ginako ni Binyas nga hindi nila matutukan ang tanan nga lugar sa syudad bangon sa nagaluntad nga MGCQ sa Bacolod City. Ganid akong papel sa mga residente agud matap na ang iligal nga aktibidad. Obod Garino Gasilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.